Maayong adlaw sa tanan nga mga tagpalamati sining palatuntunan. Handumanan sang isa ka ambahanon. Amuman sa mga dramatista sang RMN nga maghahatag kabuhi sining akong sulat. Ako si Damian, nagapangidaron sang 38 anyos. Pareha sang iban, may istorya man ako sa pagigugma nga hindi ko gid malipatan. Apang sa wala ko pa masuguran, palihog patukar sang ambahanon nga ginatiguluhan. Put your head on my shoulder. Anong ihambal mo sa akon? Nga ginpakadtuma ko diri sa apartment mo. Tungod luyag ko na nga ang tatunato ng atong relasyon. Ano? Tungod naman bala ini kiti may asawa na ako. Kagkasado kami. Hindi pala na istoryahan na nato ng parte dira. Kag nagsiling na ako sa imo nga ma-file na ako sa annulment. Makibulag na ako sa iya. Tungod ikaw ang ginpili ko. Pero hindi ako luyag nga akong piliin mo. Ano po mo silingon now? Damian. May masakit ako. Ano? Anong masakit mo? Ano man mahihilanat ka? Ano nagasakit ang ulo mo? Ano? Cancer. Anay ka bala. Di ka galing maglahog sa amusin na, ha? Wala akong nagalahog, Damian. Stage 3 na ang cancer ko. Kagang siling sa doktor, hindi na ako matumigan pa. Madula na ako sa libutan. Oo. Siguro ko, mamilagrohan pa ako. Makasurvive ako. Pero kung hindi, wala ako sa mahimo. Wala, Damian. Hanggang na hindi ako luyag pabulagan mong asawa mo para sa akin. Tungod hindi naman ako magtugay din sa kalibutan. Hindi na, Damian. Hanggang na ihatag na lang tanan yung pagpalagaw mo sa asawa mo. Ihatag sa iya, Damian. Really? Sa diin ka naghalin? Nagkato ako sa opisina ninyo. Kagang siling sa mga office mates mo, kag sang guard ninyo, nag-early out ako no. Pero alas 8 na sang gabi. Ano? Naghalin ka naman sa kirida mo? Hindi ba lang ginpaandaman ko na ikaw, mauntatan mo na ang pagkita sa Damian? Nga nga nagluhod ka. Nagapagpay ako si Modelia. Hindi ako makigulag sa iyo, pero pasugti ako nga maupod si Ferlie. Isang pila lang kabulan. Please. Ano? Wala ko yaman sa imo, no? Ipangabay mo pa inaasakon? Kag nga ako pasugat ako sa luwig mo, ha? Nagkuha na ako sang bato na ilampo sa ulo ko kung nagpasugot ako sila. Nagapakitluoy ako sa imo, Adelia. Nagapakitluoy ako. Ano naman pala ini, Damian, ha? Ginasubong mo ako sila. May masakit siya nga cancer. Kag may tangaling ng kabuhi niya. Ano? Oh. May karma gid man gali tuod, ah. Adelia. Gaba lang na sa ginbuhat nga pag-agaw sa imo sa akon. Gisgabaan na ka mga duha. Adelia, maluoy ka. Maluoy ka palang kung gigatama si Ferlie. Kagluya ko, ako ang kaupo niya. Sa kasakit kang kabudlay nga. Ngaya bagyan, maluoy ka. Kagako. Paano naman gali ako? Adelia. Ha? Sino ang minkaon ko sa kasakit ng kabudlay nga ginapabatyag mo sa mong sakon? Sino, Damian? Gani pasensyahan na kita. Tungod hindi ako magpasagot sa luyag mo. Hindi ako magpasagot! Adelia.
Bek, Manisali o Saber. gawa ako na budel sa kumbito ang ginsultan mo. Manisaber. Yung Pero, abi ko wala, Bek. ang mga customer, di ah. Kung wala ka ng puntahin, Ang nagulong sa just asawa. cellphone dali. Wala ko pa nakilalang Fairling. Ang Tani, order sa may- customer tawang. Wala ka nagkakasikitan sa kamusin ng suko. Anong gusto mo? Oo na, lingaw-lingaw malaning akunig mo. Ay, wala man ako nag-expectar nga mahulog itong subong sinang nabatyagan ko kay Ferdy. Basta siya nang nanging kalibutan ko, Meg. Puti. Anong tanak karon? Eh di magsugot ang asawa mo. Eh kung ako saya, Meg, hindi man ko magsugot mo. Bahala na, Meg. Basta mas importante subong sakon si Ferdy, Meg. Oh, kung amo, Meg, mas ginapili mo pang imo karitas ang sasawa mo? Oo, Meg. May gutam yan? Eh, Oh, nasusudla ko. Damyan. Hubog ka naman. Dali ka. Agubayan ko ka sa lahat. Magtangko ka sa sofa. Si Ferlie naman balang rason sa pagpapugo mo? Hadam yan? Oo. Tungod palangga ko siya katama. Kag hindi ko mabaton nga madula lang sa sakon. Hindi ko mabaton. Hindi ko man lang siya makaupod. Mas mayo pa nga mapatay na lang ko. Mamumugid bala siya sa nakapalangga. Nga mangin matay ka para sa iya. Oo, Adelia. Ano nagpakitloy ako liwat sa imo? Nagpakitloy ako liwat sa imo. Sige. Anong sinangluyag mo? Nagapasugot ako. Pero kung mag-abot ang tion nga wala na siya, nung ka nahimuan mo iniliwat sa apon, ang mangita, kag ibay na ako sa iban. Nakainsyandi ka. Hadam yan. Makasali ka. Salamat. Madamo nga. Salamat, Adelia. Madamo kit nga salamat. Sino? Damian? Ari ka? Kag may dala ka nga mga bag. Si Ferlie. Ara siya sa sulod. Upod si Tessa. Ginbisita namon siya. Dali, sulod ka. Salamat. Ferlie, may bisita ka. Damian? Anong sani? Nga may dala ka nga mga bag. Ang maayo pa. Dito anay kami sa buwa. Agad nga makasugilanan ka mo. Dali na. Sige. Diri anay ako, ha? Luyag ko mabantayan ka. Ano? Pero, paano siya dahil ang asawa? Nagpasugod na siya. Nagpasugod siya nga danta ka. Ano? Talaga kakatama, Ferlie, gani. Nagpakikuya ko sa iya. Damian! Kumusta ang pamatsyag mo? Kung may masakit sa imo, magampal ka lang sa ako na. Agad nga, magkapa-hospital ta dayon, ha? Okay lang ako, Damian. Kaluyan na sa lawas ko, pero hindi ako luyang magpa-hospital. Ferlie, Hindi ako luyang na dito ako mapatay. abi, hindi ka maghambal sa subong sinak. Ano kayo mo yaman? Hindi ka pa imo niya mapatay, ah? Pero lapit na lang, Damian. Ferlie, Salamat.
Salamat sa pagpalaga mo. Hindi ko gid ikaw malimtan, Damian. Kabay, nasa ikaduha ko nga kabuhi. Makitahay kayo man kita. Pagpadayon na nato ng nautod nato na pagkigugma na isa-isa kag isa, Damian.